Evacuation area. Ginahiwatan sang pagtililipon kag iban pa nga mga hiliwaton sang tagsa ka lugar. Ini ang importansya sa pag-angkon sang isa ka covered court sa isa ka sityo kag ilabi na sang barangay. Ini man ang delikada na nga ginhulat sang mga pumuluyo sa sityo Taytay, Barangay San Ramon, Banwa sang Pilar. Sa sulod sang 20 anyos nga pag antos ang amon barangay nga wala kami covered court, subong natigayo na kag dako gid ang amon pagpasalamat nga sa subong nga kung may okasyon kami hindi na kami mabudlayan. Salamat gid kay Gob. Yara sa mabukid nga bahin sang Barangay San Ramon ang sityo Taytay, rason nga mabudlay ini sudlon ilabi na sa tion sang kalamidad kasubong sang bagyo. Kadam-an sa mga pumuluyo diri ang masamilang nga nagapenitensya ilabi na sa oras sang pag-evacuate kung mayara sang makusog nga bagyo nga nagatupa sa probinsya. Kung nagbagyo ma'am, mag-evacuate sila sa eskwelahan. Amot na isa ka kilometro ma'am, 1 kilometer siguro, layo mo. Ay ginaamon na sila na servisan, naman hakot namon sa amon patrol. Pagkapangay kami sa munisipyo nga sa lakyan nga ginapahakot sa tao. Dali ang iban kung magbagyo, isa sa ilan na lang ilang balay kay alang-alang na mo. Ay kung lakton pa, nabudlan na kay damo sa mga kahoy. Kag ang ibang mga tigulang naman di ay hindi naman kabili ka lakat. Bangod sini, nagpanikasog ang mga opisyales sang barangay sa pagpanguna ni Barangay Captain Tito Greg Banse nga maipaabot ang ila problema sa amay sang probinsya nga si Governor Nonoy Evan Contreras. Pinaagi man kay Mr. Boy Banate, Provincial Consultant na tigayon nga nakaabot sa gobernador ang paghinyo sang mga pumuluyo sa lugar. Wala sang pagpangduwa-duwa nga gintatap ni Governor Contreras ang covered gym nga lubos nga ginapangayo sang mga pumuluyo agud ila magamit. Nag-request kami paagi man sa kay nung Boy Banate nga kung hindi sa kay nung Boy Banate nga nagpatigayon nga maka-covered court kami kay gobernador nga pangako man ni Gob nga halimbawa kung tumawag si Gob diri sa amon barangay, hatagan na kami sang covered court, pinaagi man kay nung Boy Banate nga gindunit niya iya duta. Oo, kay kung hindi pagi sa iya, upod na nga akong mga council nga nag-obra kami resolusyon para sa covered court, ay muna ang natigayon ini. Dako gid among pasalamat kay nung Boy kag kay Gob nga natigayon ang iya proyekto nga covered court diri sa sitio Taytay. Kag sa karon, matapos ang pila lamang kabulan, nagatindog na ang mga haligi sang covered court. Halos nagatunga na ang natapos kag madali na lang nga mahuman para sa mga pumuluyo. Ang mga haligi sini nga nagasimbolo sang kapag-on sang katuyuan sang gobernador nga mabuligan ang tagsa kakapisnon kag matagaan sila sang nagakadapat nga pagserbisyo gikan sa gobyerno. Pagserbisyo nga nabatyagan gid kag lubos nga ginapasalamatan sang mga pumuluyo sa lugar. Nagapasalamat gid kami sang dako gid. Kami nga sa bilog sang amon council kag sa pumuluyo diri sang Barangay San Ramon kag labi na gid sa sitio Taytay, dako gid ang amon pagpasalamat nga natigayon ang proyekto nga wala gid kami ginpaso ni Nonoy Contreras ni Gob kag ni nung Boy Banate nga paagi man sa iya duta nga gindunit niya sa amon. Gob, dako gid ang pagpasalamat namon ang bilog namon nga council sa Barangay San Ramon. Upod na ang akon mga constituent, mga pumuluyo ko. Dako gid ang pagpasalamat nga sa in behalf gid sang imo mga kaayo nga ginhatag sa amon kag proyekto. Dako ginamon ang utang nga kabalaslan sa kay Gob. Madamo gid nga salamat. Sa imo gali Gob, nagapasalamat kami nga gin patukod mo ini nga project. Kag kami dit na lang nga pamuluyo, nagapasalamat sa imo kaayo sa tanan, madamo gyud salamat. Dako gid among pasalamat kay gobernador.
nga ginpaubaran na kami sinali isang cover dun. Napagabot sa Bagyo, hindi na kami dinalagan pato sa malayo nga mo panaguan. May napasalamatan naman na sa inyo sa gobernador. Ang gobyerno nga para sa tawo, pagserbisyo nga dapat sa mga pumuluyo, kag mga proyekto nga makapaumwad hindi lang sa tagsa ka mga kabaranggayan kundi sa kabugusan nga probinsya sang Capiz. Ini ang kausa nga ginapalapnag ni Governor Nonoy Evan Contreras sa diin hugot ang pagpati sang gobernador nga dapat gid maipalapit ang gobyerno sa tawo pinaagi sa pagtatap kag paghatag sang mga programa kag proyekto nga labing makabulig sa tanan. Pinaagi sini lubos nga mapabatyag sa tanan ang matuod nga pagserbisyo, ang pagserbisyo nga may pagkabalaka.